presensya niya lang masadya na ako. Antes kang Paskwa, si tatay ginpauli mo. Apang sulod kang kahoy nga rektangulo. Tatay ko, sa diin karon, hay manong Paskwa na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan picado lang kita, basta kompleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ikaw ang Paskwa masubok. Ang tatay kami nawad-an, apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon. Bisan si tatay wala ron, may Pasko man sa gihapon. Oh, tatay ko, sa diin karon, hay manong Paskwa na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan pikato lang kita, basta kompleto kita. Kung magabot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ka. Wara. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong
sambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Oh, ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mga apit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314.
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahidaiton nga adlaw sang Martes sa inyo tanan, mga kauturan ko kay Kristo.
Yari na kita sa ikaapat nga simana sang aton pagpangandam sa sining panahon sang Adbiento. Patulua subong sang ulan, ang isa nga matarong gikan sa langit, kag ang duta magapatubo sang isa kamanluluwas. Mga muyo kita. O labing maalwan nga Dios, sang nalumos kami sa sala kag kamatayon, gintamod kag ginluwas mo kami paagi sa pagkatawo sang imubugtong nga anak. Itugot nga kami nga nagakilala sang iya pagkari, sing may matinahuron nga paghigugma, mahiusa man sa iya nga amon Ginoo, kag manluluwas, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 39, tubtub 45. Sa tubad nga mga inadlaw, si Maria nagdali-dali sa paglakad pakadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Huda. Nagdayon siya sa balay ni Zacarias kag gintamyaw niya si Elizabeth. Sa babatian ni Elizabeth ang panamyaw ni Maria, ang lapsag nagtumbo sa iya tiyan, kag napunan si Elizabeth sang Espiritu Santo, kag naghambal sing mabaskog. Bulahan ikaw sa tanan nga mga babayi, kag bulahan ang bunga sang imong tiyan. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Bulahan siya nga nagatuo, nga may katumanan ang mga ginsiling sang Ginoo sa iya. Mga utod ang Adbiento, nagadala sa aton sa dalan sang pagkasadya. Kung inyo matalupangdan ang Ebanghelyo nga bagulang ginbasa, napunan sang kalipay, nga sang pagduaw ni Maria kay Elizabeth sa iya pagkabati, sang pag-abi-abi sini, nagkibo ang bata sa iya tiyan, nga may kalipay. Si Maria, malipayon sa iya pag-alagad kay Elizabeth. Kag sa pagpaambit man sang maayong balita sa iya pagdala kay Jesus, sa iya taguangkan. Sa sini nga sitwasyon, ginapaambit na ni Jesus ang kalipay sang kaluwasan, kay bisan sinuman nga nagaabi-abi sa iya. Mga utod sa aton Ebanghelyo, aton ginapamalandungan ang pagbisita kag pagkitaay sang duha ka iloy nga napunan sang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang nagapanghikot kag nagagiya nga manginbukas kita sa dulot o bililhon nga regalo sa tunga naton nga amo ang aton Ginoong Hesus. Samtang naghahanda kita sa aton kaugalingon sa iya pagkari kag pag-abot sang Emmanuel sa tunga naton, ang Ebanghelyo nagtudlo sa aton sang leksyon sang pagpaambitanay. Pagbinuligay sa isa kag isa nga ginpakita sa aton ni Maria kag Elizabeth. Ang pag-alagad hindi lamang sa pulong kundi ginapakita sa aksyon kag serbisyo nga may kalipay kag pagkabalaka. Ayhan si Elizabeth may kahadlok kag kabalaka sang kabudlayan sang iya pagbusong tungod idaran na siya. Pero ang presensya ni Maria nakahatag sang kalipay, kamag-an kag kabakod. Kaglabaw sa tanan, ang presensya ni Maria, amo ang nagdala kay Jesus dito kay Elizabeth, nga amo ang nakabulig kag nakapahagan-hagan sang iya pagkabalaka. Kita man mga utod ginaagda sa pagpaambit kay Jesus sa iban. Sa bisan ano nga pamaagi nga aton mapaambit si Jesus sa iban. Aton bala ginapaambit sa iban ang blessings nga aton nabaton halin kay Jesus? Mga utod, ang aton pagselebrar sang pagkalipay sa sining panahon sang Adbiento, panahon sang pagpaabot nga may kalangkag sa pag-abot sang Ginoo sa aton komunidad, sa aton pamilya. Ini hindi naton masaulog nga nagaisahanon, aton lamang makita ang kahulugan kag matuod-tuod nga kalipay sa pagpaabot sang aton manunubos, dira sa aton ululupod, kag may kalangkag nga pagpaabot
kag pagbaton sa aton ninyo Jesus, nga amo ang Emmanuel, the God with us. Let us celebrate together as a community. Let us celebrate together as one Christian family. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Yari na